opisyal, nagpabutyag si Iloilo City Mayor Raisa Treñas sang iya pagkadismaya sa flood mitigation structure sa Mohon, Arevalo matapos nga personal nga ginbisita ang lugar. Kaupod si Oton Mayor Sofronio Fusin Jr. Suno sa iya, daku ang parte sang suba nga gin-okupar sang ginpatindog nga istruktura para sa bike lane kag sa pag-agi sang ambulansya, apang indi man ini mahimo magamit bangud sang madamo nga obstruction sa tunga. Ginpahayag ni Treñas nga ila subong gina-review ang mga proyekto agud makita kung may scientific basic kung inibala ang nagapadugang sang pagbaha. Dugang pa niya, masubo ang sitwasyon sa mga pumuluyo nga nagaantos kag dako ang epekto sini. Hindi lamang sa syudad kundi lakip man ang mga barangay nga malapit sa Arevalo. Nahibaluan nga kulang man sa importante nga transparency details ang proyekto nga nagabalor sang 91 million pesos. Ang kontraktor amo ang St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation nga ginapanag-iyahan sang mga diskaya. Talalupang doon nga sa transparency report, wala sang nakabutang nga contract ID, start date kag target completion date. Kalakip sa proyekto amo ang pag-construct sang bike lane kag esplanade. Suno naman sa mga opisyal sa barangay, Enero 2025 sang ginsuguran ang nasambit nga proyekto.